Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit na TB. Dr. Alfred's Pure Mangosteen. One day, isang araw, ay napansin ko. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagap Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Oo. Amoy lang hambal ko sa imo, Major. Kasi kung may makakilala sa imo. Ninyo, nasiguro ko, wala sa mga testigo kontra sa akon. Paano kin bato sa fiskal ang reklamo batok sa imo kung wala sang testigo? Amo pinang usisaon ko. Kag ang gago man nga investigador. Wala giti ako gitiblehan nga ako galing suspect nila. Basi kung atraso mo man ang investigador? Do hindi man. Do naman kami nag-away. Nugay sa ginago. Kay basi kung balikan ko siya. Sige lang. Usisaan niya sa Mayo. Laibla kung basi may nagasakay sa isyo ngayon eh. Ha? Ano mo sa lingon? Pareho ka mga pulis, hindi ba? Dapat pabaloon niya katani. Kay manti, mas taas yung ranggong mo sa siya mo. Dapat matahap siya sa imo. Pero walay. Tadawa. Ginpasaka pa niya ang kaso nga wala bulubalikid kung sino ang ginatapakan niya. Ang ginakasuhan niya. Ganyan si Salas sa Mayo, Major. Basi kung may nagasakay dara. Mahibalaan ko ganina. Makadto ako sa fiscal's office. Masugilanon ako kay fiskal. Tawagis, Piskal. Si attorney gali. Tawagis si attorney. Sapat ako, kinanglano mo ginang bulig sa abogado. Sige. Tawagan ko siya subong. Siya pa ko sa akong counter affidavit. Bugoy, may kayari ka na. Sinsya ka na, Jack. Natrasar ang abot ko. Okay lang. Aring retrato kaga data sa atong target. Abi, Jack. Uy, ari ka na galid di utod, Digoy. Oo, Tod. Bugoy, nauna lang ako sa imo sang pila ka minutos. Tinakalantaw ka na sini. Oo, Bugoy, nakita ko na. Abi, Jack. Uy, do tumboy man ni Jack. Oo, baskog ko na. Baskog. Magkapila na madakpan pero magagwa. Kagabalik naman baligya. Wala naglin siya tsansa nga magbago pa. Wala na. Magluwas ng adik, puser pa. Halit ng gid sa katilingban ng tumboy ngayon na. Siya lang ni isa, Jack. Suno sa impormasyon, may duha siya kalalay. Kung magintra, dala sa unta na lang. Dapat lang, Jack. Base kung madula na ang tumboy, sila naman ang mabulos. Gusto ka gitigoy. Parehas ang natabo dito sa Oriental. Matapos nga mapatay kong tigulang, ang duha ka bata-bata niya, amo naman ang nagbulos. Ang diin sa tuo to, Jack. Atong ginbanatan naton nga nagasakay sa ban. Mga bata-bata lang ato sila sang una sang puser nga gimbirana mo ni Choy Nicanor. Wala ko sila gimpatay kay abi ko, mabag-o na sila kung wala ng leader nila.
nagsalagali ako. Kaysang wala ng leader nila nga tigulang, sila naman ang nagbulos-uyat sa items. Kaya naglala pagid, kay dalag ko ng items ang ginawiyatan nila. Nan, amo na malambot ko silingon, Otto Jack. Basta naga-intra ka na sa amo sina nga transaksyon, kag adik ka na, budlayan ka na gidya magwa. Kay man, lulong ka na eh. Ano pa, bisan delikado, sudlon mo na gid lang na. Gusto ka matuod? Sige, maganda na ka mo. I-kondisyon ng lawas ninyo. Hindi lang mabalaan, magkontak ang asset. Babaloon niya kita kung okay ng banata ng target. Ismael, Cardo, Tomas, maganda na ka mo. Hindi lang mabalaan, malakat kita. Ate Jack ah. Jack. Ako ka ni. Din si Sarge. Ay, naglakad na to si Jack. Oo. Ay, hambalon ka lang namon ko do. Ngagin sugat na niyang isa ka upod. Duha nga pulis masabay sa aton. Kada operasyon ko no Amo bala, Oo mas mayo pagid para may madepensa sa aton hinali linabutan na kita sa maresponding ng mga pulis kung may ikon kita. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sino
ko ni. Ding ka. Kadto di bala. Gaya mo pa, Huway? Oo. Damo ko di items. Bisan, isa ka bulan nga magtinir ka di sako niya. Adlaw-adlaw, suyop ka. Kaya ta kaya nga suportahan. Dali di bala. Oo. Ari ko di sige nakadtuan mo sang una. Ha? Hindi mo natutulan pa sulod eh? Okay. Ipasugat ka sagwa. Oo. Animal ka gidya bala nga gaga ka mo. Kaarte gidya sa imo ya. Oo na. Sige. Ako ang mapa sa imo dira sagwa. Hulaton tagi ka ha. Dili ko matambay sa Tianggi. Malapit lang di sa dalan pasulod sa among balay. Sige. Subong ka gibakadto diri ha. Sige. I-text mo ko kung nagapakadto ka na di. Kay magwa ko dayon. Oo, kani. Gagaw. Akong bahala sa imo kung magpauli ka na. Padalan ta kaya items ya. Hatagan ta pa kakwarta. Sige na. Himos dada. Kag magkadto diri subong. Sige. Bye. Tibong! Mingay. Gato anay be. Panilab to kami aswang. Kay magwa ako tulugay-dugay. Mabot uyab ko eh. Pasong ko na siya. Abot ko na. Okay, Mingay. Okay. Sige. I-text mo lang ko dayon ha, kung may problema ha, kay magwa ko. Okay, Mingay Okay. Oo. Natutuluan kong lugar. Sige. Salamat. Bye. Dali na kamabugoy. Digoy, Ismael, Cardo, Tomas, Nakata. Adlaw, Jack. Mayo gani para maatag pagbirata sa iyo. Hindi delikado, Jack. May mga pulis siguro. Kag madamo tao subong kiti adlaw. Dasigay lang ni. Hindi na magtulog ang mga tao sa aton. Kung tiraon ng target, kadlok lang nila sila. Okay. Una na sa motor ni Goy. Kay tawagan ko si Sarge. Hambalon ko siya kung di niya kita hulaton. Hello, Sarge? Silaw ba? Ay, ikaw na maguhan ko dibi. Nanad ko bingara ko piring sa dulong sulod balay. Silawan ko sa silak sa alaw. Wala, kaway kagagwa-gwa. Sus, tuwad na tsura mo nagdapsi ka, Kaway kay mo yung gwa-gwa. Dapi ka lang yung gagwa, te. Nalapsi ko ka kita. Kung ko distupad ko diskilid ko. Deng! Bakal ko nabi 3 ka soft drinks, be. May inom ko Mingay. Ayo. Ay, tugay mo to siya mag-apote man. Ano to sa'yo man? Naligo to guro pangot. Mempang mo. Base, no? Ay, Gali. nami magaling magtambay din, no? Taway di. Galing si mo, medyo may delikado, gidya. May kaso. Basi kay kabalo ka naman, gina-project ka subong. Why na iya? Isa pa, adlaw mo subong eh. Why na yung problema ya? Ang delikado lang ya kung gabi. Sa Tianggi? 3 sila? Sa kilid lang gid? Anong nasuksok niya kabayo? Ano kolor? Maka-t-shirt siya puti nga nagakalo.
Aha. Ang doon niya kaupod. Nagaluab. Ang isa nagaluab. Kag naga-shorts. Oo. Sige. Salamat. Bye. Bugoy, Jam. labayin ninyong tiyanggi sa unan. Dala sa tuo ayon. Kung arang target, labayin lang ninyo, ha? Hindi ninyo pagturuka. Daw uso wala lang. Daw naglabay lang kamo. Kag kung makapalayo na kamo, tawagi ako. Oh, Jack. Tuloy na, Ismail. Tawagan ko si Sarge. Sarge. Arang nagmuda? Tamo tao? Wala. Ati bayo. Sarge. Nagkuha lang ko ba ilo? Hulat lang kami dira. Sige. Matawag lang ko liwat. Nahulat ko pang signal ni Bugoy. Bye. Digoy. Yan dyan ang motor, ha? Basi kung manawag ni si Bugoy. Oo, Jack. Ano, Goy? Jack, positive. Tatlo sila. Gainom sila soft drinks. Ngatindog ang duha kaupod sa tumboy. Samtang ang tumboy yan, nagapungko sa may bangko nga nagasandiyay sa Tianggi. Namo tao galing, Jack. Sige lang. Sige, Bugoy. Magkita niyo man kami kung lapit na lang kami dito. Balik ka na dito para may backup ako. Atiyo, Jack. Sige, Bugoy. Bye. Masakayin ko sa motor. Up. Dali na, Bugoy. Tomas, papalupo ko. Banatan mandayan ninyo ang iyang mga upod, ha? Hindi ninyo pag-alanga-langa. Tumbahagin ninyo. Bugoy, araw na sila. Malapit na lang kita sa ina. Arigado. Durog sa atubangin nila, Bugoy. Kaya banatan ko. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadamping. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ini
Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarunan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang